Naggalalain ang isa ka enforcer sang Local Economic Enterprise Office o kon LEEO matapos ginpahayag nga ginhaboy ini sang kalubay samtang nagapatigayon sang clearing operation sa corner sang dalan Halandoni Ledesma sa city proper. Sa interview sang Bomb Radio kay Dante Mangalisan, iya ginpahayag nga nagatindog lang siya samtang nagaistorya sa mga bulantero sang Miyerkules sang gabi. Sang inari lang ini nga daigo sang kalubay sa iya nga panga. Suno sa iya, tuman ini kasakit bangod ginabanta masobra tunga sa kilo ang kabugaton sang kalubay. Wala sini makitaan kung sino ang naghaboy sa iya. Suno kay Mangalisan, nagsaka gid ang iya dugo. Nagtaas man ang iya tingog kag nagpamangkot kung sino ang maisog didto. Apang naghipos man ang mga tawo. Kasunod sini, nagpa-blatter siya sa police station para nga may opisyal nga record ang natabo. Payag ni Mangalisan, ini ang una nga tion nga napatupan siya samtang nagapatigayon sang operasyon. Nagalain gid ang buot sini bangod sunod sa iya. Ginahimo lang niya ang iya obligasyon. Naibaluan nga nagalibot sanday Mangalisan, agud mangsaway kag istoryahon ang mga bulantero nga ginapili lang ang adlaw nga mahimo sila makabaligya sa mga lugar. Ginapahayag pasalo alas 10 sa gabi sang Miyerkules sang gabi natabo ang insidente samtang ginapahangop pa sa mga manugbaligya nga hindi sila pwede magaplastar sang ila baligya sa amo nga area. Masakit diri sa may akon nga pangagidigo. Daw naman ulang pangako. Medyo nagsakadugo ko nga away man implementar man ta. Nakahambal man ta sa ila, sakit-sakit sa ila eh. Nga muton lang kagahod, pagsinggit ko nga kung sino may isog sila, tuwangon ko nila. Nagilipos sa tanan, di kilawig siyang hambal ko, gada ang may isog, atubanga ko di para malanta. Hindi nga da kamong gadakwan, haboy ka mo, atubanga ko kagabuyar. Kung gusto nyo, anong gusto nyo? Ara ko, hindi ko malagyo sa inyo. Di, wala nagilipos mo sila tantanan. Laingin buot ko tani ko may kalain sa prangkahon ko nila para mabalaan na, hagaron ko nila kung gusto inaway. Di, okay, tuwangay kami Ako ay may kungkulbaan siyang inaway, tawag na Nahin kaya nga to, na ang pagkarason tawala nga, para lang sa gusto, mayo explicar tanay ti, mayo bla na nga, gatindog ko lang di ang may kanikabalo, buyon kayo mo kalbasa. Kalubay. Kalubay.